activate na to ang YouTube channel. Oy, di na kamo ang ibanta nga mga kupdanan, di na sa nagligad nga Domingo, do kasadya man ang blagi, do kadamo sa aton. O subong daw ang iban daw wala. No? Marul call ta siguro ay. Pang isa-isahon ta. Okay, sige ah. Antes naton isa-isahon ang aton nga mga maukod nga mga tagpalamati. Yari pa ang dugang nga mga talamyawon. Bumudan tamyaw sa akon misis nga gwapa. Alona, nagapamati sa programa mo. Nagapanamyaw buboy sa Narias Sumpay. Sige. Good evening Bumudan, liog tamyaw kay Tatay Miguel Sobritudo, kag siya mga apo, Bukit, GP, Ipoy, sang Pispis, Tapi, Kabangkalan. Nagapanamyaw Roni Sobritudo. Good evening Bumudan, nagapamatigid kami diri sa imo kada Domingo, pa-request ko ring ninining. Patamyaw family Bagatila kag Carinyo. Nagapanamyaw ang Hilito Bagatela. Okay. May nga pagpamati landa sa mga listeners naton sa Quezon City. Now, kag may gabi landa sa kay Inday Vasquez. Tanaw siya karon sa Facebook Live. Dito siya sa Quezon City. May gabi Bumudan, tamyaw ko lang sanday mama kag papa nga nagapamati sa Dumaraw. Request ko lang pangabuhi sa uma. Uway ko malista din pangabuhi sa uma, no? Ilista ko yung pangabuhi sa uma. Para nga hindi malipatan. No? Okay, pangabuhi sa uma. Thank you Bumudan, God bless you all. From Jan Handa. Handa ka na ba dyan? Mayong gabi, Bumbo Daniel, palihog greet ang Mandi family nga taga Pukatod, Barangay Pagayon, Pulupandan. Nga naga Panyapon Subong. Ti anong Panyapon tada? Okay lang. Ma-request ko sang kanta Pandango sa Ilaw. Si Michael na lang ni Kwana. Bahala sa Pandango sa Ilaw karon na. Ang naga Panamyaw, day na hudik pa. Good evening Bumudan, pakita mo sa family Dizon and the other family sa pa-request ko bulak nga namutan. Bulak nga namutan, okay, nalista ko na. Ang request Doy Arthur. Ba, dito lang pare sa kilala ko nga si Doy ba? Doy lang galing, Doy Arthur. Good evening Bumudan, greet ko lang ng Baby Vargas, Charis Glory, Rolando, Danyuso, kag request mo siya sang kasakit. Salamat kid Bumudan. Aral lang kami nagpamati sa Central Hawaiian, Anisita Gamboa. Mayang gabi Bumudan, ara naman kami o kunari naman kami di request lang kabuko, ma-request lang ko kabuhi isang pispis, palug tamyaw sa kay Mario Martizano and Jmar Martizano. Salamat Bumudan. From Gloria Martizano. Kag mayang gabi man, shoutout nga familia kuda sa Araal from Pampanga, Eduardo Talidong. Mayang gabi Bumudan, ginatamyaw ko si Nanay Elsa Arsinas kasang Talisay City, pa-request sa kanta nga mutya sang kasakit. Ang panamyaw ka request Christine Arsinas. Okay, sige. 39 minutos sa kaligad sa tagna nga La City. Sa mga wala pa kapanyapon, amat-amat na kabuna panyapon. No, kay amat-amat na gutom. Makabatsay na kita gutom, no? Magamuning oras, no? May lang kung may arat ng sang palanyapunon kay manyapunan dayon. Ang iban galuto pa sang ilang nga palanyapunon. Ano itong dason naton nga ipabati? May request di Bakulod doon, pero kaya ang Bakulod doon daw, kung na siya daw, him na siya sang Bakulod. No? Him na siya sang Bakulod. Hindi niya basta-basta ginapatukan doon, para kaangay bila sang national anthem daw. Nga hindi mo niya siling ipatukar lang niya, basta gusto mo patukar. Yan ang Bakulod doon, ang Bakulod doon, nakuha na yahim na yan sa Bakulod. Okay, ginapatukan na kung may special nga activity, no? Ari Iloilo Banwang Pinalangga daw, hindi niya him, no? Iloilo Banwang Pinalangga, Mike, makatanaw dabi kung arada nakapanago si mo ang Iloilo Banwang Pinalangga. Kaya mo na nasun aton lang ipatukar. Pagkatapos sa Iloilo Banwang Pinalangga, ang kanta ni Pirot nga Kanugon.
O nga ayan nga kanugon man, pamatian tabi karon dugay-dugay kung ano naman ang rason ni Virilio Pirot sa iya nga kanta nga kanugon. O nga kanugon ayan man. Sige, baluon ta na karon dugay-dugay, no? Ang banon nga kanugon. This time, ang Iloilo, Banwang Pinalangga, si Abi, pamatian ta. Dalilan sa doong naluyang ko, pagapuyan, hiyas man ubulawan, indigit matutunan. Madamo nga tinuig na siya ang nahigaran, daw saan na kung ino madumduman. Bangun langgit, sanggog makatungod sang katahon. Ikaw ang nabot at na may upot man nga lipon. Hindi kagit malimpan kung ikaw ang makitaan. Puno ka sang madamo nga handumanan. Sa diin mo ako pagdadalon, doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. San mo ako madumduman? Oh, Iloilo, Banwang Pinalangga, sa diin mo ako pagdadalon, doon sang mga danggo, dughan ko ang nabihag mo. Saan mo ako madumduman? Halin pa sang una kang tutom sa karon, madamo nga tinuig na ang ginsugpong-sugpong. Kalimong sang balatyagon, luya kong nga paangkon, ay kan sa mga palad mo, ino ako pulmon. Sa diin mo ako pagdadalon, doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. Saan mo ako madumduman? Oh, Iloilo, Banwang Pinalangga, sa diin mo ako pagdadalon, doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. Saan mo ako mabatian? Oh, saan mo ako mabaliktad? Oh, Iloilo, Banwa ko, nahabot ang
Camilo Banwakong Pinalangga. Nagdulong sa inyo sa oras 46 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 7. Sa mga wala pa maka-request, hingagaw na kamo kay basit dugay-dugay way nakita sang oras. Kay manug alas 8 na. May ari pa request Bumbo Mike. Ang kanta ni kay Pirot giniguro kanta mo. Ang kanta nga Kanugon. Ang lyrics sa kanugon sa gugma kanugon do manabla mo. Kaya mo nindason naton ipabati ang kanugon. Kag dugay-dugay ang banon nga may tigulo kuring. Oo. Ang kuring hindi niya madula kada Domingo. May pa siguro madala ko di kuring ay. Sige. Arana ang kanugon. Okay, dugay-dugay balikan nato ng aton nga mga talamyawon. Oy, balik kadto ang kulanay ang YouTube channel. Sus ari na sa YouTube mo. O ari na sila. No, si Jane Marie Terol Dizon. Good evening bumudan. Mati na kami diri sa Canlaon City, liog patukar sa nga Tamasak. Tamasak bauti ilista ta si Tamasak ha. I-enroll ta di subo si Tamasak. Amo gini gusto ko kabana ko nga si Ronnie Gallego. Kag liog lang tamyaw Nanay Iling kag mga taga Paho nga pamatigid sila sa Bumbo. Salamat gid. From Jane Marie Terol Dizon. Hello Bumbudan, watching from Canlaon. Request lang ko Kampo ni Ladyo. Paliog tamyo kay Papa Mario Martizano. Nga pamatigid sa Bumbo Radio Bacolod. Salamat. From Jimar Martizano. Jolie Soyo 123. 123. Good evening, Bumbudan. Request ko Kantilay. Pero unahon ko na sulat ang request nga, ano ganitong request? Kampo ni Ladyo. No, unahon ko na ng Kampo ni Ladyo. Pasensya na kamo banwa sa tingog ko kay daw nagapaos-paos. Amo gini basta mo ning mga panahon nga uso ang sulay-sulay sa ulan. Kag aring Kantilay, isulat ko maning Kantilay, no? Kantilay. Ari pagid, maayong gabi Bumbudan. Pa-shoutout lang sa akon lola nga si Soset kag si Fe Lagura. Liog lang ko ka tamyaw sang liog lang ko patukar sang isang linggong pag-ibig. Ang naga-request Alexandro BJ Daka. Okay. Alang-alang ang isang linggong pag-ibig kay basi hindi lang gani may isang lingguhan basi isa lang ka segundo. Ot doon ta sang Facebook Live. Hindi kita sini makaisang linggong pag-ibig pro. No, kay copyrighted Alexandro. No, copyrighted ang isang linggong pag-ibig. Pikon i-play naton dre, maisang segundong kuwagi kita rimalaso. Iban lang nga request kay basta kaya lang i-play dre may problema na. Okay. 11 minutos ang nabilin kamadangat kita sa tagna nga alas 7. Pamatian tabi ang ambano ni Virilio Pirot nga may tigulo kanugon. Ano di ang nanugunan niya? No nga kanugon ko no. Para nga may baluan naton kung ano ang nanugunan ni Virilio Pirot, ari siya sa ambanon kanugon. Anugon sa gugma ko'y taon. Pananglitag kita diligyod magdayon. Nagkasugat kita usa kahigayon, wa mo ako taga. Bisan sa pahiyon trato ka, di ay wa ka man magsulti. Kinsa bagyo kahay imong gipalabi. Pananglit kun siya ang imong pilion, bisan pagmasakit. Ako nga ang puso. Nalimot ka na ba ning mga bukton kong
lipay mo, akong gilipay mo, ako sa imong makumot. Ug init nga halok, walang tiog dugay akong himatikdan, nga imo lang akong giduwa-duwaan. Nasayod ang tanantang mga silingan nga miparay ka, sa lain nga dughan. Pananglit kun ako imong yung biyan, pagbilin og sulat sa akong uluhan. Aron sa pagmata ko akong hikitan, akong paghahagkan ug pagahilakan. Kadtong mga sulat sa atong kakahapon, iuli lang unya kay akong sulog. Bisan pag-anugon ako lang sunugon, aron di mahandong ang imong paglimbong. Palaran ka inday puno sa kalipay, matulog magmata puno sa katagbang. Mientras ako taon puno sa kamingaw at ug gabi, pirmi lang manghayhay. Anugon sa tugma kuwintaon, igo lang mo hilak sa imong paglimbong. Kasing-kasing ko na dugmok na intaon, maayo pa karon ang kamatayo. Jesus, anugon di ay ni, no? Si Virilio Pirot, gali ka kanta, magaling mga Cebuano, no? Pinsar ko ni mga Ilonggo na yung mga kanta niya kay sa Iloilo siya mo kay may Cebuano man. Anugon sa gugmaan mugon. May kay ang pinsar ko ni kanugon, anugon nang niya gali no. Kaya lang gali kay si Michael daw kabalugid. Sa 6 minutos ana bilin kamadagat kita sa tag ng las 8 sa gabi. Ti pa dayonon ta pa ni. Okay pa kamo da alsa kamot sa mga wala pa ginatuyo. Alsa kamot sa mga wala pa nakapanyapon. Kag alsa kamot gyapon sa nakapanyapon na nagahilay-hilay. Ari ay ang mga talamyahon naton isa ka tabungos ang kadamuon. Maayong gabi bumudan, gamonitor kami diri sa Sipalay, tamyaw ko lang akon pinalangga nga asawa nga si Karen kag ang amon anak nga si Jaren. Request ko lang kampo ni Ladyo. O karon dugay-dugay. Okay na lista ko na di. Din pagid. Good evening sir, ma'am, kung parating may ano ni man dito sa Purok Kahirop, Burgos Street, Barangay 2, Pontevedra, Negros Occidental. Gabi may saot sa kalsada, may sound super lakas 8 PM sa mga tanod, mga pulis ang barangay SB Captain and Vice Mayor and Mayor namon. Liog mag-practice sila morning agad, disturbo kayo sa tulog sa ibang nga tao. Okay, 3 days na. Bumburadyo Bacolod, sana makarating ito. Okay, sige. Daw, kwan man daw legit man imo yang reklamo sa Pontevedra, no? Sa kay Mayor daw may ara ako no pa-sound sa kalsada nga perti katunog, bisan gabi na pa-sound gapon daw may practice da street dancing. No, kung pwede tulo tempranahon lang kay disturbo naman ito sa pagtulog la nga kung gabi na sige pa sinigabong na ang sound.
Ang tawag sila, sound pollution. Bumudan, i-ask ko lang si Miss Jazz Buwas, ma-report siya kapon labang. Ara na siya sa Buwas, from Leo Baygar. Nung nagapamati siya, samtang nagasakay sa ilang barko. No? Dito siya subong sa Cebu. Okay, good evening, Bumbudan. Monitor lang kami, Barangay 3, Hinigaran, Jerry Hilugo. Good evening, Bumbudan. Always, ari naman kami, nagapamati si Imo kada Domingo. Ilabi na gid sa kay William, kay Cap William, Nanay Nilya, Banako Sandro, Tiyoy Roming, kag Nung Cesar. Kag ang tanan nga pamati, diri sa Barangay Son, Triplo Pandan. Salamat gid request langit kag duta. Okay, langit kag duta sa ulihing tubo. Din pagid. Good evening, Bumbudan. Kamonitor kami sa Barangay Andumanan. Pwede ka request sa kahoy nga lawaan from Miraflor, Lucibar, Jordan. Greet lang ko kay Erlinda Perez, Carmela, Lakbanis, Christine Beguta of Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Request lang ko Pusong Bato, Vergara, Hieronimo. Good evening, Bumbudan. Watching lang kami sa Panukoy from Maria Leza, Magbanwa. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko si Mamang Nining, Barangay Minautok, Calatrava, Negros Occidental. Ang nagapanamyaw, Ruel Soberano. Mayang gabi, Bumbudan, nila rin naman ko diga lantaw diri sa Barangay Saga sa Bago City. Pwede ko ka-request ang kung mahimo ibalik. Kung mahimo ibalik. O sige, ilis na ko di. Kung mahimo ibalik. Kaya daw wala ko pa ni Mayalis tamang kagina. Okay, kung may mo ibalik ni Cesar Barita ne. Okay. Kag Dandansoy. Shout out gali dira sa akon mga kasimano dira sa Panglao. Kag Tagbilaran Bowl kag shout out man dira sa pamilya Antikri. Ano nabasa ko na ni Gina. Okay. Galive kami subong diri Ruel Soberano. Bumbudan liog lang tamyo sa amigo Boss Efren Suron from Art Upside. Mayang gabi, Bumbudan, tamyo lang ko sa gwapa ko nga mama, Maria Fili Esperto Kimba. Okay, nabasahan ko naman ni Gina. Ang greetings ni Tublit ni. Ni Tublit ni. Okay. Bumbudan, tamyo si Alvin Lumawag kag si Gay ni Axel. Salamat. Si Talin. Okay. Alex Limen. Good evening man sa kay Harold Malakaste. Watching live from Malati, Manila. Bani Mundiha. May gabi lang na kay Bani Mundiha. Good evening, Bumbudan. Watching live video. Request please, Iloilong Banwa ko. Ati bago ko lang na play. Jovi Sarge Amodente. Good evening, Patamyaw ko family Malakaste. From Harold Malakaste. Bumbudan, nagapamati kami dito sa Dumaraw, Capiz, Elmer Atundukan. Tambiyaw lang sa utod ko nga si Peter Atundukan. Happy birthday sa iya kag sa mga family Atundukan. Dunas ko si Rodo kag Gador from Rene Atundukan. Bumbudan, great lang happy listening sa tanan nga Tanyoan family sa Barangay Maaw, Bago City. Kay Tiyay Miling kag Neda from Renato Tanyuan. Good evening, Bumbudan. Paligulan ko Tamyaw family Diamante sa Silay City. Labi na gid sa nanay ko, Jenny Diamante, kay sa sawa ko Tata Jet. Request ko sa Imuluyo. Iya sa ulihing tubo. Nagapanamyaw, Emmanuel Grados Diamante. Okay, sa Imuluyo. Okay. Din pagid. Bon Ignacio, mayo nga pagpamati lang dira. Good evening, Bumbudan. Request ko Dandansoy. Bon Ignacio sa Nakaluta. Kag subuman, tamyaw ko, amigo ko Carlito Brabangco, kag belated happy birthday kapon ngadlaw sa iya from Boss Art. Tamyaw lang ko, utod ko kasi, okay, nabasahan ko na. May gabi po po patayang naman sa akong bata, si Charina Pilayo, kag kay Tatay Unyot Villas, from Rosario, Banhao, Valentin. Bumbudan, basi pwede makatukar ang ilunggo ako nga tunay. Iloilo ang banwa ko. Sige. Iloilo ang banwa ko. Na?
Kailan lain man to ang Iloilo, banwa kong pinalangga mo, no? Iloilo ang banwa ko. Okay. May ari pagigil di sa piyak di nga saido. Patamyaw si Tatay Nori Bernardio sa barangay Gimbalaon, Silay City, kapamati siya ba tip na. May lang pagpamati kay Tatay Nori Bernardio. Ayos. Di pa kitong iban. Pa-shoutout ko ako na gali bumbudan si Nanay Nimpa kag Tatay Gardo gapamatigid sa Gimaras from Mark Tadipa. Good evening bumbudan palihog ko tayo family Durumal kag Jergos sa Bago City. Napinigid sa Lola Baby nga gwapa kag sa mama kag papa ko from gwapo mo nga apo. May. Okay. Mayang gabi bumudan, Sir Liog Tamyo, gali sa Bangga Oscar, sinong Bobby Tigihanon. Nagapamati siya permi. From Ramil Dayon, Tumbagahan. Good evening, Bumbo. Kumusta? Patamyo kami sa tatay namon nagapamati. Gidsubong sa programa mo, Vicente Acot Jr. Sunten, Nanduman, Bacolod City. Pa-request kami, Dalawi daw. From Jasmine Acot. Okay, Dalawi daw. Okay. Din pagid. Good evening bumudan. Ginatamiyo ko lang akon lula nga si Lula Ilis Tupas ang barangay Kambao Ginigaran nga pirmi nagapamati sa imong programa. Kag request lang dayon liog bumbudan, it's hard to forget. It's hard to forget. Okay. Oy natukar ko na to ginang it's hard to forget gali una-una gito from Teres Ann Rafael. Good evening bumbudan. Gwapon na. Okay, salamat. Celeste Pornes. Salamat bumudan lumawag pamilya da. Salamat from Alex Limen. Good evening bumudan, paligkot kami family Drumal kag Jergos. Okay, nabasahan ko na. Din pagit pa-request liwat bumudan together again. Karon na siguro kay unahon ko pa na wala pa ma-play ng mga request. May gabi good evening kabumbo gina-request na kanta You Made Me Live Again. Taga Barangay 36 Marlica. Si Lourdes The Divas. Okay. You Made Me Live Again. No, medyo budlay na kay daw kuan na siya mo ning copyrighted. O gina-stop sang Facebook Live. Okay, kuan na nagdugang na aton nga mga kuan diro, aton nga mga fans. Naginabot na sila. Pero ang akon nga ipatukar subong, ipabati sa inyong ambanon, ano ganitong last nga gin-play naton to, ning anugon to, no? Anugon. Ang next nga ipabati naton nga ambanon, mga kabyanan, yan ni Virilio Pirot sa Gyapon, no? Ang ambanon nga may tigulo kuring. Sino sinyo da may kuring alsa kamot abing? No, para kung sino na makarelate sa istorya sang kuring ni Nining. Kaya rin na ipabati ko sa inyo ang ambanon nga may tigulo, kuring ni Nining. Palangga ni Nining ang iyang kuring. Sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing. Mabuot nga kuring. Kalipay ni Nining, happy sila sa bilidining. Sampi sa kaadlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkato sa disco. Nagsunggod kay Nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay apin. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandong, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala si Nining, abang kay anhon
pasyar sa may plaza. Dito man sinining, kay masinunokon. Dito man ang puring si kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha. Kalipay sa tughan, nagali na gumba. Nalipay ang puring, nalipay sinining. Story nga may happy ending. Ang story nga may happy ending, wala na sa iban, kundi ang kuring ni Nining. Sus, pagkilita na nila sa plaza, ang iladuhan na galing na gumba. Sa kasadya, kalipay. Din pagid, dilikanto kita na sa aton nga YouTube channel, pero ang sulod nga ipabati naton nga ambahanon, pagkatapos ang kuring ni Nining, may request diri Bumbo Mike nga pandanggo sa ilaw. No, tiga na, may ara na da. Bo, araw-araw na nga kadasigaw. Basi tagaan na karon panyapon mo. Maga muna kadasig bumumay kaya niya order to panyapon sa kwan. Pa-deliver. Sige. Philip Sibugan, bumudan mayang gabi, tamyaw kay Tatay Pasing, kag Nanay Consuling, Sibugan sang sitio, Pangpang Barangay Alihis, Valladolid. Kag advance, happy birthday kay Alexandra Sibugan. God bless. From Philip Sibugan. Pakigreet lang si Chay Tiling Choy Angel kag LC sa Higadjak, Iloilo. Long time no here sa inyo tanan. LC, ari pa kami di sa La Carlota. Ari pa si Tita Mising kag Tita Hilin di. Salamat gid. Ang nagapanamyaw, Arlene Sulatra. Si Rain. Wow, Rain. Kanya mayong gabi, Bumbo Radio. Salamat sa musika. Dumduman ko man, tatay ko ba? Magkanta sini. Halin sa kay Rain. Kung amo kay ikaw, si Rain, hindi ko sini magkanta nga Rain, Rain, Go Away. No? Kay ara kagaya matutuon nga Rain. Hindi man ta sino makakanta Rain Rain Go Away ba? Good PM Bumbudan, patamyo naman sa pamilya Nikin dira sa Kanduni, sa Taroballes family sa barangay Tabaw, kag sa pamilya Espero sa Kanlaon. Kag ang panamyolin sa kay Riani Espero. Din pagid. Bumbudan patamyo sa akon mga abyan nga si Ibon Lai Lovely. Okay, si Ibon Lai Lovely Girl. Si Bumbudan pa-request naman Sutsot. Grabe ba sutsot ni Cesar Barita ni nagkanta sang Sutsot? Para sa mga marites. Madabogin nga salamat. From Riani Espero. Mo ginato ng mga marites, mahilig magsutsot, no? Na ano na yung kalipay nila yung sutsuton yung kabuhi, isang kabuhi, isang iban man. Ay, amo na ila kalipay yan, no? Bumbudan, good evening. Maayo lang da nga pagpamati sa tatay ko nga si Bartolome Marciano. Kag Nanay Linda Marciano, salamat kid Eric Filasor. Okay. Di pagit mo kung damo di sa inyo gali sa YouTube channel. Pa-request gali sa tatay Bartolome Marciano sang matinaw ang langit. No? Matinaw ang langit. At unta ko mahingagaw ni mga request ninyo kay kadamo gid. No? Pero ang importante, mapangtamyaw ka mo tanan na. Amo na ang importante. Watching lang kami diri sa Barangay Alanza, Bago City. Okay. Sige. Kag this time mga kabyanan, ang ambanon nga may tigulo, pandanggo sa ilaw.
Sus, sa nag-request sa pandanggo sa ilaw, laban-laban gid. Ginsaot mo gid na sa high school kay. O kung di sa elementary pa lang, ginsaot mo gid ng pandanggo sa ilaw mo. 13 minutos na nakaligad sa tag ng alas 8. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad ka lamang sa nga pinakaimportante nga mga panumdum. Standby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas ni ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Naman kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. Balikan na nato mga talamyawon, antes naton ipabati ang sunod nga request. Kwan ini siya, Bumbu Mike, bulak nga namutan. No, bulak nga namutan. Bumutan, good evening, Liog Tukar Banikanhon ni Nura Honor para sa football team sang Domingo Lacson National High School. Kag sa amon palangga nga coach Tony Oquindo, kag sa family Espinil kag Asinita family. From Virginia Espinel Asinita. Okay. Sige. Galing kay alang-alang ni sa ang kanta ni Nura Honor kay copyrighted man sa gyapon. Hindi naton ma-play diri. Good evening, Bumbunan, watching live from Sulom 1, Barangay Mandalagan. Katahom sang music daw matulugan ko. Siling ni Chris Paul Bibar. Nit Song Juon. Kanais kid daw aral lang ko sa bukid. Siling ni Nit Song Juon. Randy Ciudad. Bumbudan, Patamyo, ano naman iyaman, Tamyaw magsyudad dira sa barangay Apilo, Sara, Iloilo. Mga syudad family, sige, sa barangay Apilo, Sara, Iloilo, from Rondi, Syudad. Mayang ibumudan, ginatamyaw ko si Nanay Elsa Arsinas. Okay, natamyaw ko nag-ina. Mayang ibumudan, kapamati ko subong harana diri sa Hong Kong, from Rosario Banhao, Valentin. May lang pagpamati kay Rosario Banhao Valentin. Good evening, Bumbuharan na. Watching from Bago City. Patamyaw ko lang family ko, Raimundo. Ara sa Barrio Maaw. Kag sa tatlo ko ka bata nga si Ronron Raimundo, JM Raimundo, Rosemary Raimundo. I miss you mga anak ko. Pakabuot ka mo kay lula nyo kag lulo ninyo. From Ses Raimundo. Shoutout lang sa mga taga-barangay Kunsing, Ibi Magaluna. Labi na gid sa Palumares family from Teresita, Palumares. Good evening, Bumbudan. Pwede daulaton kay Pirot ni Sir Dan Ulaton. Ang nag-request Henry Clarito, karon dugay-dugay. Bumbudan, good evening. Kapamatigid sa Bumbuarana, Waris family, Sampurok, Malipayon, Barangay Sampinit, request pispis nga bukaw. Okay, pispis nga bukaw. Karon lang, tanong ta ko malabot na ito nini. Ari kami gay hiray sa dalong Indian Mango sa may Kamalig. Edwin Espindi Juarez. God bless gid Kabumbo from Iloilo. Nit Song Juon. Bumbudan, good evening. Pa-shout na sa taga Bago City, si Lula Munina, Gamartsa, permi ka pamati kag si Tita Bibit Flores, kag si Ella Jane Ramo Flores nga pasaway nga bata from Elvin Merospa. Okay. Good evening, Bumbudan. Pakita mo sa akong tatay nga si Edito Barbasan nga nagpamati sa programa Subong Request lang ko Barumbado. Doon na kuan ko na nagina na play na ni gani. Okay. Bumbudan. Din pag ito, nagadulubling inyo. Pinsar ko, ako lang pala naawan tungkol sa kagutom, nagadulubling. Gali kay, dubli ka dyan yung ginapadala din yung mensahe. May gabi po pa shoutout kayo sa family ka Garcia family diri sa barangay Maricalom si Palay, Negros Occidental from Dayan Gayuso Santos. Sige.
Din pagid. Bumbudan, mayong gabi, pa-request kami kuring ninining. Amo na pampatulog sang baby Kylie ko. Please greet man sa Papa Ikoy. Kapamatiid kami diri sa Gimaras from Cherilo, Estimada. Na-play ko na to gina ang kuring ninining. Liyog patamyaw bumbudan na Nay Divina Lumawag. Kag sa apo niya nga si Hazel Lumawag from Alex Limen. Bumbudan, good evening. Pa-shoutout Padilla family sa Central Maaw from Chris Padilla. Good evening, Bumbo Idol Dan from Joel Anotse. Mayang gabi, Bumbudan, watching live naman ko diri sa Sydney. Liog lang tamyo sa tanan nga mga taga-imbang sa Silay City. Request ko tani matud nila, salamat gid from Julie Padua. Okay, sige. Tanang Julie Padua ko malabutan ta na karon na matud nila. Bumbudan patami sa family tundukan sa Plupandan kanusa dira sila ni Reggie kag Rene tutong tibo at tundukan from Rene at tundukan. Bumbudan may gabi ilyog great sa mga puno isang barangay San Jose Ibi Magaluna. Request ko so sang kinabuhi. Sige karon tanong ta lang Carl Kenneth Canyete. Bumbudan good nabasa ko naman nagina, kung kadulubli daw, padalan nyo daw. Hindi yung pananawan kung kadulubli. Good evening, Bumbudan, watching from Binangunan, Rizal, Jojo Puerte. Mayang gabi, Bumbudan, likutan mo sa akong anak nga na-assign sa 62nd Infantry Battalion sa Isabela, nga si PFC Irish Mark Villaruel. Damogin nga salamat from Alejandro Villaruel. Mayang gabi, Bumbudan, from Melody Taguan. Maayong gabi sa inyo, pa-shoutout sa pamilya Ligre kag pamilya Gaylan. Salamat po, God bless you. Chris Gaylan. Okay, din pagid. Maayong gabi Bumbudan, shoutout lang kay Tatay Saysay dyan kag ni Michael from Bert sa San Rafael Iloilo. Madamong salamat Bert Bar Bitso. Okay, din pagid. May gabi Bumbudan, request ko gali, Pirot Di anong nga kanta ni Pirot? Robert Naingi. Patamyaw lang sa may gabi sa akong tatay Rudy Cariaga may gabi. Ang gaputi gabi nga gaputi si Ibo Bumbudan Melody Taguan. Okay. Din pagid, maing gabi Bumbudan, pa shoutout sa mga taga Sitio Lakas sa Punong Garis Place. Labi na gid sa nanay ko nga sa kag sa mga paryente ko da. Watching from Caloocan, Dio Gracias. Do madulat ang akong nga tingugaw. Maing gabi Bumbudan, liog tamiw papa ko nga si Rogelio Paris kag si mama ko nga Mama Kapid at sa baby ko nga si Mishka from Rosemary Apari sa Kasinda Mimi Estado. Okay. Good evening Bumbudan, watching from Crossing Balo, Magbalyo. Crossing Balo, Balo. Joy Rendon. Bumbudan, good evening, kumusta amigo? Jorly Gamonitor gid subong sa Lizares Murcia, request kami subong song for Ana, Jumari Waris Kalibho. Shout out sir Dan sa Capix Cargo Boys, Russell Quilio. Okay. Sa pagkaroon mo sang talamyawon. Ari pagid. May gabi Bumbudan, ari lang kami din naga-monitor sa barangay Tabigi. Gapamati isang harana. Bernie Buin Consiho. Ari pagid. Ingagawon ko lang ni. No? Do ko namo pagid niyo. Gapamati may gabi lang sa kay Boy Paloma, kag Paloma family. No, sa may 11 Roder Melinda Homes kag si Elina Paloma Garganza. Pizza sa Panaad kag mga Timbambo Vermi. Greet ko lang da si Edwin Napugot kag si Franklin Rodriguez kag si Iron Herotse kag si Rigmar Abrasia kag si Marlon Tagi taga Sagay kag si Marlon Agit sa Sigasco kag si Eagle sa Panaad Bumburadyuman ang gapamati man subong kag si Tukayo Tutong gapangayo Salakyan. Kag si Warlet kag si Dr. Edmundo Kausing request tamasak. Way ko pa napling tamasak no. Karon dugay-dugay from Tutong Ski.
Okay? Ano na to? Okay na to siya, Bumbo Michael? Ang bulak nga namutan. O sige, abi pa matian naton banwa ang banon nga may tigulo, bulak nga namutan. Halos nalibot ko ining kalibutan sa pagpangita bulak nga nahamutan. Diri man lang galigag masala kuan ang mangin ka ihak sining akon dughan. Ako nagpalapit sa imo magpabutyag sang katuyuan. Kung sarang itugot papamukag, mama ako makig, simpon sa inyo pamilya. Diin ka naghaling lalaking makahas, diin ka nga duog sining sang tawag nga hiko. Daan kong nasayran ng mga lalaki, magpangaluyag damo sing diskarte. Makuha na gani gusto sa bagay, mahimong sumsuman sa alak o whiskey. Inday nga pagkasultiro, nagtawo sa gugma-gugma nga sinsiro. Ako nagasikoy malaot nga, bisyo nagaintir, tinarpulong sang Ginoo. Kulat ka lang nunoy sang jutay nga tunaan ko paanay kag binagbitlago. Hisayran ko anay sa kauga, lingon kun may bahin kaman sa tagi puso. Handa ako inday sa imo maghulat, dali na sang imo matamis nga sabat. Magkahulat ako bisan sasan, upatanda sang kahutli ko nga paghigugma. Diri na lang kutob ining banggi-anay, bangod na makapoy man magkanta sing dugay. Ining ang bahan manungod nga gid Okay. Doon na utod ang bulak nga namutan. No 38 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 8. Si Kwan, ano ni din pagito may ara gali nga iban nga daw hindi ko di makita sa comment section, no? Sa mga wala matamyaw
Ipadala ka mo liwat break. Bigay daw, hindi ko makita. Ginalantaw ko di gani sa iban diri ho. No? Kaya may ara sang lain pag nga may ara pag lain nga live nga bumbumike. May lain pag nga live nga daw may lain pag ito nagsulod nga mga message. Kaya daw may kay si Sherwin Marco doon nagamuno siya nga wala malawagan. No, pero hindi ko di makita sa comment section basi sa lain balayaw. Sige lang. Malang gabi lang na sa kay Sherwin Marco no? 38 minutos ang nakaligat sa tag ng alas 8. Amo ganitong kanta nga bulak nga namutan. Do ka tagsing sa tingog sang bata ni Berilio Pirot, no? Tagsing siya tingog No, sige. This time mga kabayanan, dugangan pag ginaton ang paglingaw sa inyo, pagi sa pagdulot sa mga matahom nga mga ambahanon. Diri sa kuan abi, diri na balikan ko na ang aton nga YouTube channel. Kag patiganahi ko da bumbumike sang mutya sang kasakit. May gabi lang sa kay Ibon. Shoutout lang to sa kay Ibon. Ibon naman, ang imo lang niya butang bumbudan pa shoutout. At tara na, gin-shoutout na ka Ibon. Daw. Arlene Sulatra, may gabi bumbudan. Greet ko lang si Elsie Pablico. Sang, okay, basa ko na nag-iinang. Nano daw uli now? Lovely Joy Lunggakit. Good PM bumbudan. Please request ko okay na buhi. Tingala ko sa nagligad nga nagbulo si Kwan, nagbulo sa akon diri si Bumbu Zaldifuro. Ang hambal niya Lovely Toy Lunggakit kay ang nabutang mo diri Lovely Joy, Lovely Toy gidman mo Lovely Toy Lunggakit. Wala ko kay balo ko ni mo ngalan Lovely Toy gidman ko Lovely Joy. No? Kaya ang nabutang diri Lovely Toy Lunggakit. Rose Puyong, may gabi man. Good evening, Bumbudan. Pa-shoutout naman na sa nanay ko nga si Guya sa Sinda Agustina. Good evening, Bumbudan. Request ko po yung dandansoy para sa papa ko na nakikinig ngayon sa si Rogelio Espanto Apares. From Mishka Zemera Diala. Bumbudan, pag-greet naman sa pamilya Flores dala sa Punta Cemento, Kanduni, watching from Manila. Si Harry James Kanuog. Okay. Rose Poyog. Sinya, good evening Bumbudan. Shoutout naman sa nanay ko nga si... okay. Bago ko lang ni ganit nabasa. Ti araw si Rose Poyong. Rain ang akon nga gugma dili log-lahog. Siling ni Rain. Kay Rain siya ang hambal ni Rain siya. Rain. Ang akon gugma dili log-lahog. 42 minutos na kaligas sa tag ng alas 8. Ara ng aton nga mutya sang kasakit. Sige aber, pamatian ta. Mutya sang kasakit. Tuganon sa buhat, tugaling butigon. Maluid kagalising tagipusoon. Ang akong pag-amlig madugay nga tion sa isa ka pisok. Nadula gilayon, diin nang matamis mo nga ginpanugan. Labas pa kaayo sa panumduman, sa hinali lamang imogin kalimtan mo tiyasang kasakit. Ako nalikupan
bagay sining sulat gisi-gisiun ko, gisiun sunubun upod sang litrato, agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadambu. Pananglit dampulang ini nga istorya, dili ko na gusto nga matulugan pa, gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagi pusoon. Bagay sining sulat gisi-gisiun ko, gisiun sunogun upod sang litrato, agod malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang na isa kadambu. Agod malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgu. Mutya sang kasakit, nagdulong sa inyo sa oras 46 minutos na kaligad sa tagna ng alas 8 sa gabi. Okay. Mayang gabi lang kay Dayna Hodik pa. Ginakanta ka ba na kubumbudan sa tong elementary pa sila, ang Pandanggo sa Ilaw. Aging kanta, pinsar ko kun, ikaw galito nag-request gina sa Pandanggo sa Ilaw. Galing kaya napatukar ni Bumbo Mike, wala sang kwan, wala sang kanta, bali instrumental, blatong rondalya, blang nagatukar. Ano pa siling ko, basi nagasaot na kamuda blasang Pandanggo sa Ilaw. Bumbudan man gabi, pa-request kami, abi ko ring ninining, amo na, okay, kwan ko na ni Gina, na-play ko na ni Gina. Bumbudan, din pa gito. May gabi pa-request kami kampo ni Ladyo. Way ko pa mapatukar ang kampo ni Ladyo, no? Kabuhi sang pispis ang sunod nga iga patukar naton Bumbo Mike. Preparahin ako na dansang pispis nga akong kabuhi sang pispis. Si Cherry Luis Estimada, siya iya gina-request ang kampo ni Ladyo. Kaginatamyaw si Nunoy Alvin, gapamatigid sila sa Gimaras. Bumbudan, shoutout digali sa HT Hokson, Takuling, Jojo Seva Navaha. Si Mayang gabi lang sa kajuan na Provido. Okay. Tulog na kuno si Jan Jarek. Okay, Jergos Durumal. Mayang gabi Bumbudan watching from Cebu. Ginatamyaw ko amigo abing sang inigaran. Mayang gabi Bumbudan request ko probinsyana. Si ang nag-request si Danilo Pichera. Hi Bumbudan, ginatamyaw ko na sa Dangkalan, Mama Nini and Papa Bibot halin sa mga Tatlong Hari family. Bing Tatlong Hari. Kag may nga pagpamati man sa kay din pagid.
Bumbudan shoutout sa, okay, nabasan ko na ni. Bumbudan pa request mabugnaw ang talon from Bert Barbicho. Okay, sige, this time mga kabyanan, ang ambanon nga may tigulo, kabuhi isang pispis. Okay. Ang kabuhi isang pispis, di mayo na yung kabuhi isang pispis, kaya hugpa-hugpa na sa mga sanga-sanga. Ari na ang kabuhi isang pispis. Okay, kabuhi isang pispis. Ay, sige, amo ginang kabuhi isang pispis. May gabi pumunan live watching from Paranaque. Patamyaw ko lang gali mga Padillos, Arroyo, kag Ciudad Family. Kay Tioy Raul kag Tiyay Training sa barangay Pakwan, Limer, Iloilo. Nagapanamyaw Michael sa Paranaque. Okay. Pa-shout out, dabi, gapamati kami Subong Harana, Lazaro, Montes, kag Purita. Sinugbuhan from Cheryl Derla. Okay, mayang pagpamati lang sa inyo dira. Okay, sige. 9 minutos nabilin ka magadangat kita sa tag ng alas 9 bodo ka nakasiglan sang inuras ba? No? Ara pa ka mo da? Sige, ara pa. Alsatiil, alsa kamot. Sa ara pa ginagwanta lang katuyo kay do matulog na gid pero karon lang dugay-dugay at temprano pa gani ni sus o kasanag pa sa gwao nagakwan pa kasilaw pa gani bro sa suga sa poste pangabuhi sang uma abi kwan Michael abi Bumbo Mike ikaw na lang kanta sa pangabuhi sa uma okay man ha may gitara why nagali kay gindala ko na tong gitara. Ibalik ko to din gitara kay sa Dumidason Domingo, ikaw na lang Bumbo Mike ang akon pakantahon sang para klaro. Ang pangabuhi sa uma. Sige. Sa mga wala pa nakapanamyaw, siguro kuanan nyo na agaw na kamo panamyaw kay dugay-dugay matapos na kita diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Ang naka-line up nga kwan subong nga ipatukar naton pangabuhi sa uma tapos tamasak kampo nila Diyo may kantilay pa kung mahimo ibalik sa imuluyo kadamo pa diri sang wala pa naton mapatukar ang aton nga tulukaron damo pero ang oras naton nagamat-amat jutay so ari na ang banon nga may tigulo ano ganito pangabuhi sa uma. Do ka sa Diyaw. Wala ka.
laka ang pamalay, rayo sa karsada. Ang sulo kingki, kag mitsa, ang sarakyan, karusa. Hinanggap, kag linapuahan, may aloy, nga inasinan. Insalada, nga batuan, adobo nga pangka, bugungan. Pangapoy sa umaha, hindi ko git magibaylo. Sa syudad nga magamo. Pangapoy sa umaha, hindi ko git magibaylo. Bisan pa, ako piritin mo. Pagbugtaw sa aga, pangapi sara-sara, saging nga mundo, sa kalamay nga pula. Sa tag-irigma, ginatan nga dagmay, may urang, kagkalampay. Sa paniyapon, may apan-apan, kahamot kang tinigang, nasadsadan. May balele, kagsuman, may sapal, ay abaw ka na nam. Pangapoy sa umaha, hindi ko git magibaylo. Sa syudad na magamo. Pangapoy sa umaha, hindi ko git magibaylo. Bisan pa, ako piritin mo. Sakay sa karbaw, kag maglagaw, rigot sa siba, mulaw sa sapa, maniod kakalo, kwera tamahok, nirador ka manok, nga bagkat imo. Tagay ka tuba, kag magpinitla, ay abaw nunoy, di magminaoy, kag sikunday, nagapamaypay uli rin, kag magbalay-balay. Tumayo ako. Pangapoy sa umaha, hindi ko git magibaylo. Sa syudad na magamo. Pangapoy sa umaha, hindi ko git magibaylo. Bisan pa, ako piritin mo. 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 Yan, doon nadula man katuyo tabang, pati ang mga nagalantaw sa Facebook Live nga nagapatuyo-tuyo doon. doon na murag-muragan man ni oops daw mayo ako. may mga halo, may mga ano patuman, basta hindi lang to tamaho. Daw maayong pangabuhi sa uma. Sino mo po sa kon kay mga buhit na sa umang. Diri sa syudad do kagarot. Do kadadlaw may nagsumunto na kung ano doon naguntat ng pinatyanay, no? Do kadadlaw sa nagligat to, do may nagkakatumba sa umalantay kaya ang tumbahon na to, manok nga Bisaya. Kag tulahon, mutangan sang daon katumbal kag kwan, daon katumbal kag kapayas, bawa. Kanamit sang kwan, kanamit sang higop ta sang sabaw. Sige, ara pa kamuda, mabalik lang ko pagkalikat ka lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalang luya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalang yami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag Okay, pabalik mga kabayan sa aton pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuharana kag iban pa. Ahay. Sa aton ang kitiyan na nagbalik pero ang oras daw hindi gid magbalik. Nagapadayon nagapadayon. Ginbiyaan na gid kita sang oras banwa kay hasta lang tatani alas 9. Hasta lang alas 9 mo. Tinagi alas 9:08 na. Wag kita sing may mahimo sini ahay. Ang iban nga mga wala naton ma-play nga mga ambanon sa sunod naman nga Domingo, no? Kag liwat kita mag-inup danay, buwas sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto. Upod yapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradio Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay.
Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na dinagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjad tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,